gugma, kay ikaw ang among Diyos sang gugma. Salamat gid Amay, salamat gid sang mga pagkaon nga imo gindulot sa amon, kay ining mga pagkaon Amay halin sa imo Amay. I-bless ang mga kamot na naghiwat sini nga mga pagkaon. Kaghatakan mo sila sa adlaw-adlaw sang maayo nga lawas, usog kag kabaskog. Amo man kami binitanan nga nagtililipon Amay, kay ang amon kusog imo, ang tanan nga amon imo Amay. Wala kami sarang na himo kung wala ikaw Amay. Salamat sa tanan-tanan Amay. Ginapasalamatan ka gid namon, kag ginadayaw ang tanan mong paghimaya sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen and amen. Next, mag-welcome address si Auntie Biding. Okay, mayong aga sa tanan, no?